Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 15 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga gintampok nga basura sa Pulupandan ginpapadaugan sis kag desist order matapos ginreklamo. Mga LGU nga embulbado nagsapol da agod solusyonan ang problema. 682 ka bakulod nagbaton tag 10,000 livelihood assistance. 3 pilason sa aksidente sa banwa sang Don Salvador, Benedicto. Tricycle driver arestado sang Police Station 5 sa buy-bust operation sa Barangay Alangilan, kaso ipasaka subong nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nami ni nga balita, liwat makatrabaho sa Saudi ang mga Pinoy umpisa sa maabot nga bulan sang Nobyembre pagkatapos pati gayunon ang pagbawi sa ginapatuman nga deployment ban. Ini ang pahayag sang Department of Migrant Workers kag ang liwat nga deployment ang posible magasugod na sa una nga semana sang amo nga bulan. Ini kasunod sa pagpakigswilanon sa DMW sa mga opisyal sang Saudi Arabia. Ginpahayag ni Sekretary Usan Ople nga nagapasalamat sila kay Minister Al-Raji kag sa gobyerno sang Saudi Arabia sa diin nahisugtan ang paghatag sang dugang nga proteksyon sa mga Pinoy. Madumduman, Oktobre, tinalikdan nga tuig sang ginpatuman ni Anay Labor Secretary Silvesio Bello III ang deployment ban bangod sang 4.5 bilyones nga utang sang Saudi employer sa los 10,000 ka mga OFW. Manami ini nga balita sa aton mga kauturan nga luyag magpasimpalad. Manting utod naton kung dako kag maayong kita, may dako man nga ipadala sa pamilya. Ang ginakita nila sa iban nga pungsod hindi na mahatag sang pungsod Pilipinas. So kung gapangita ka sang greener pasture para makabulig ka nga makapaulo alibantar sang pamilya mo, amoy ng rason ko nga nagapasimpalad sila. Bisan pa sa madamo nga balita nga dito sa pungsod sang Arabo, mapinta sila pangimuslan, kag iban pa, padayon nga pakig sa palaran ang mga Pinoy in cambio sa bataas nga sweldo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Arang kahon tadayon ang mga observation report sa aton patrol bapit sa 15 Mother's Day karon nga adlaw. Kamusta ang palibot? Kamusta ang aton mga merkado sa sini nga mga tinion? Balita sa patrol. Ogdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang largwise, ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay. Pero this time, diri sa atubang man, sang Bacolod City Public Plaza, Aksyon na Fred, ang pila naton nga mga kauturan, makitaan pa na medyo busy na, no? Number 1 diri, busy sa pagpanilhig, pagpaninlo sa downtown area, while ang iba naton nga mga kauturan na nag-serve, no, sa kape
sa may entrada pa lang sa pasulod sa Bacolod City Public Plaza ga offer na sa mga kape, meaning pwede ka naka-order kape bisan makahatag painit-init sa aton sining nga sulok-sulok sining nga aga aksyon Fred. Ang iba naton ng mga kauturan diri kaamat-amat sa pagpanindo pero sa tubang sang police station number 1 ga parking ang pila naton ng mga kauturan, mga drivers sa salakyan di pasahi action Fred sa sininga tinion kaga of course nagahulat sang mga pasahero, mga mahimo idulong sa ila sininga tagsa ka mga destination may nakita na kita going man sa area sang Sumag, may area diri going action Fred sa Libertad. Kay halin sila sa Barangay Bata, sa Barangay Banagog, standby man, gahulat man sa mga pasahero sa sini nga tinion. Wala na madugay, nakita man naton naglagaw, no, naglambiyong naman ang aton sini nga mga kapulisan sa station number 1 sa pagpatigayon man sa ila sini nga saturation drive action Fred. So far, amni ang pila ka mga observation karon sa patrol sa sini nga tinion along downtown area. Maayos aga bala aksyon Fred, mas the best pagid no sa aton sini nga mga kauturan nga sa sini nga aga magpangapikita gamit ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang aksyon Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Bango na. Oy Panwildo Subong. Kinanglan ang mga asawa may maayong pamahaw nga ibutang panyaga sa bana para mag-remit sang ilang mga sweldo ina kon may bilin. Anong namit ka pamahaw Subong? Ang may golden papano ko to. May talong mga to, rabanos, baw, paitan, batuan, may dahon tangkong, baklang ko na karon, isampawan, pagkatapos ang talong Subong, pritik damo, pritik barato, isugba mo sa blag, kag panitan, tuktukan mo ahos pinugid, sibuyas bombay, kag kamatis, pagkatapos butan patis, kag sinamak, baw sa pagkanamit, sa pagkananam. Ang kaservisi mo bago tapos baligo, baba, katulad tampi lang tuwalya, ragay sa pagkanamit sang pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Bao si Angela Gayondato Castillo, good morning. Sila ni Milili Uligo, una gisla. Si Angela Gayondato Castillo, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Ang aton di nga kwan, wala na siya gakwan, gauntat sa gulpi, no? Ang aton guro computer may jutay nga dulo diferensya. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning ka muna. Toto Raul Alibo, gagaladad ka pamahaw mo na. Kay Roy Banino, kay Paririmias Arroyo, good morning. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Ari anay ho, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasuni bla. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone sa imo sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako makulang. Size na habagat gyapon na nagapa ulan sa malapad nga bahin sang Central kag Southern Luzon kag Visayas. Ang tropical storm ara pa siya si Nanmadol ara pa sa Gwa sang Par. Ang forecast naton diri sa Western Visayas upod ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod may ara kita panalagsa nga pagtupa sang ulan magulugal umon ang pila ka bahin sa aton kalangitan bangod sa nga bagat kag localized thunderstorms makulukanay man ang aton sini kadagatan nga kun kaysa may ara man pagmulumadlos. Kabay pa nga hindi lang magsulod ang tropical depression nga ara subong sa Gwa sang Philippine Area of Responsibility. So ang Bacolod ya susperte sa pagkapaang-paang, porte sa pagkainit, gapanalupsop gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na 101 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na 108 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Okay na. Si Milili Uligo, Tambiaw ya Banisa, kag Doc Mat Mayo, Jinky Dialagdon, Will Amar, Alex Mutisa, kag Boss Lito Baba. Kay Reyes Jose, good morning. Kay Renier Asombra, kay Martin Aliling, ara siya. Si Imbong Ducampo, pod kay Kap Bito sang Maao. Si Angela Gayundato Castillo, Tambiaw Bata iya sa Berot Limanon. Si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr. sa Batangas, kag taga Barangay Tutong, Barangay Pilisa. Si Doy Arturo, araman na pamilya Dison kag Dihada. Okay, ariglado, may lang pag-monitor. Si Elvira Hilugo, arana. Si Lubik Dilaluna, morning, monitor kami. Ngapita, halin kay Pato, kag Ruby Dilaluna, sang Barangay 30. Si S. John Pilye, Happy Mother sa amon pinalangga nga Iloy. Si Florita Pilye, kag kay Tatay Armando Pilye. Sige, good morning sa inyo. Kay Julpa Caritatibo, morning lang kay Rolando Kulot Caritatibo, kay Bindol Family Paridyo Makilan, Marichichi Pagsugiron Makilan, kay Wilboy Bandukilyo, kay Dindin Monteflor. Happy birthday kay Chay Nani Monteflor sang Bulangan sa Barangay Robles, La Castillana. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:49. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical... Takop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Takop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaon. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhi. Ang report sa Kapitulyo, mga gintampok nga basura sa Pulupandan, ginpapanaugan, cease and desist order, matapos ginreklamo mga LGU imbulbado, nagsapol na agud solusyonan ang problema. Balita Kapitulyo. Si Aksyon Art Tayupon may report. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Fred. Ginklaro ni San Enrique Mayor Gelson Tubilyara nga mayaran na sila sang ginakasugtan nga solusyon angot sa isyu sang basura nga gintambak sa isa ka lote sa Barangay Palakasor sa Banwasang Pulupandan.
Suno kay Tubilyara, mayaran na sang lihok nga ginakasugtan ng italtapan upod sa alkalde sang Valladolid kag Pulupandan, kasunod sang ilaging patigayon nga pagsinapol. Dugang pa ni Tubilyara, ang natabo nga pagtambak sang basura sa lugar gikan sa Yabanwa ang hindi regular nga nagkatabo kundi resulta lamang sang mismo request sang tag-iya bilang filling material so kung pagpataas ang iya nasakupan nga lote. Dugang pa sang alkalde, ginumpisan na sa administrasyon ang pagpatuman sang segregation program gani handa ini nga magkooperar upod sa duha ka mga LGU para sa pagkuha sang ilan ng tungdan nga mga basura. Sa naibaluan nga antes pa man natabo ang pagsinapol sa 3 ka mga alkalde, may cease and desist order nga ginamando si Pulupandan Mayor Miguel Antonio Piña angot sa mga problema. Once in a while, kung hindi mayo siya gaula ng amon na track according na pandering stand ako pinagawa regularly. Ngayon na siya nga i-fill up mo sa the control ng site, wala the control. Wala naman kami gaula. Dito among ng truck na nadakpan, kagangkuan, kagabakon dito among niya si Valladolid to yan. Control ng site na siya. O tapos mo bula-ula, o adan mo siyang bala, siyang kayakal, and fill up. Hindi na siya as open, set as open. Balita gikan sa provincial capital, Aksyon Artay Hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kay Renier Asombra, good morning. Ba, si Star Mayo. Mayong hapon ko no, bag-ulong ko kagwa halin sa dentist. Paninlo ngipon naman every, nga daw kanami pang fresh na fresh. Sige Thank you, Gid. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko si Nurbing Hinubata, tiluring sa Plaza Mart, nagamonitor man. Si Melvin Piñapil Araman, si Kat Kibir, si Tuto Tatan, kamusta ka? Si Emmanuel Miraflores, Cuales, good morning nagamonitor sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Kay Jure Monteliano, sa Vista Alegre, good morning. Kay Sirwin Hugo sa nagapamate, si Morina Esconde sa Rasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Si Katsot sa Kagbuyet Tanoy Roger Kagnono sa Hacienda, Ginsangan mayong aga. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos naman ubraw ng dason. Ubraw ng dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Kasi ay
ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary at secondary kami na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong tanan pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba sis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tungod sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Tag-report sa pursa sa ngaton kapulisan, tricycle driver arestado sang Police Station 5 sa bypass operation sa barangay Alangilan, kaso ipasaka subong nga adlaw. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Bagbadwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ginipapara sa bunga aga sa Police Station number 5 ang kaso ng paglapas sang Section 5, Section 11, batok sa tricycle driver nga si John Paul Hilado, 26 anyos pumuluyo sa barangay Alangilan, Siyudad sa Bacolod. Si Hilado, Action Fred, nadakpan kahapon sang aga sa bypass operation ng patikayon sa Police Station number 5 sa pamahunan ni Police Captain Christopher John Masangkay. Kapin sa 6 kagramo sa Cebu ang ilan na recover nga may standard drug price nga naglabot sa 40,800 pesos. Sa kay Police Captain Christopher John Masangkay, masubragi man kasimana ang ilan ni surveillance karedakpan kahapon sang aga ang suspitsado nga si John Paul Hilado. Ginkasan natin ang ating na bypass operation. Ang atong subject target is si John Paul Hilado, 26 years old, taga-diriman sa barangay Langilan. Palabot sa amon nga informasyon na kabaligya di siyang illegal nga droga dito sa area sa Alangilan. So, gin-monitor namon siguro sobra 1 week before ngayon ng amon bypass operation. Kuhaan ta siya ng 10 sachet of suspected shabu with a weight of 6 grams or estimated market value na 40,800. Ari na siya sa inyong drug watch list? Ay, sir, yes po, yes po. Lugar rin siya ng iyang baligya sa area mo? Ako din sa monitoring namin, pag ulang man siya baligya din siguro mga bulan. Ang confirmed is kabaligya din siyang illegal nga droga. Ay nabakulan ng atong nga po surveillance. Kaya kinerikin pa forward na namin po ang mga samples sa crime lab for testing. Once makuha namin yung results, for filing natin. Section 5 and 11 of selling and possession. Action Fred, si Police Captain Christopher John Masangkay, hepe sa Police Station number 5. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magban, report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Dante Makilanda, good morning ha. Kayo si mong Caltorilla, ga-monitor man siya sa Binalbagan. Baw, si Andro Juanitis, Andro, kamusta ka? Naga-monitor to Andro Juanitis. Balikan ta ka mo pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga Philippine Standard Time, las 5:16. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 9-5. Una nga bula resulta, 9 kag 5. Second draw, 13-33. Ikadwa nga bula resulta, 13 kag 33. Third draw, 36-19. Tatlo ka bula, 36 kag 19. Aber, rektahon tani. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot, 39,674,710. Ang jackpot, 39,674,710. Ari ang kombinasyon in any order. 41, 30, 28, 10, 11, 40. Kombinasyon sang 645, 41, 30, 28, 10, 11, kag 40. Sa ilo kita, 655, baudako ng jackpot, 165,711,186. Ang jackpot, 165,711,186. Kombinasyon in any order, 17, 24, 36, 15, 34, 18. Kombinasyon sang 655, 17, 24, 36, 15, 34, kag 18. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Aber, ari pa di ang mga nagapadala sa ilang panamyaw baw. Si primo ko dan haliko miyembro sang missing. Missing ko, wala. Si Billy Albay, good morning. Tamyaw kay Octavio, kag Bilagen family, kag Kapitan Binsoy, Barangay Payaw, Binalbagan.
Basi Jinky Dialagdon ara siya morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Good morning. May lang nga monitor. Morning kuno ka Henry, kag Juan Samura, kag Rinald Lacson, siling ni Milili Oligo. Kamusta da? Bisan paano Morning lang na sa inyo Kay Dines Roldan Tibor Roma, good morning man. Okay ariglado. Si Manjo Arniho, Liog Tamyaw kay Rodolfo Escoltor, Bukol, Umanya, Sangpakol, Bago City. Si Barani ni Rico, bukay aming of si Magengking Perez, halin kay Nini Rico sang Sitio Pait, La Carlota City. Sige may landa nga pag-monitora. Bisan paano tulutamyaw kita sa inyo. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Sige mga Christine Miñez Villalobos, tanan nga membro sa Action Radio kuno, good morning. Kay Richard Malayang, monitor kami ni sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Hel Lucina, good morning. Tamyayo kuno si Mama Yanets Lucina, kag si Jima Lucina, Tita Bibs Lucina, ga-monitor man kuno. Sige, kay Ruming Estrabon Idalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ariho, may pamangkot lang ko sa inyo. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi sinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. 182 ka bakulod nun nagbaton sa tag 10,000 nga livelihood assistance. Balita City Hall. Detalye po di Action Dale Salazar. Action Dale. Mayong Action Fred, magapabilin sa 3.2 billion pesos ang ginaduso nga pondo sa Bacolod LGU para sa 2023. Gate-pahay ni Councilor Jude Tadeo Saison ng chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Gina-finalize pa karon ang proposed budget kay sa Oktubre 15 pang deadline para ini ang mapasulod sa konseho para sa first reading. Gin-pahay sa konsehal nga halos parehas ang pondo sa mga tuig kag sa masulod nga tuig pero ini ang responsive sa kinahanglanon sang syudad. Pero sunod siya, may pila lamang ka mga adjustment para sa mga prioridad nga programa sang administrasyon. Ginpatag ni sa isang Action Fred nga nagdubo sang 300 billion pesos ang national tax allotment kon NTA nga mabaton sang LGU sa masulod nga tuig. Inibangod sa manubo nga tax collection sang pungsod sang 2020 sa nag-umpisa ang pandemic nga amo ang ginbasihan. Compared this year, ang next year's budget is almost the same. Okay. No, kaya nag-reduce man ta sa ang NTA ta or ang atong IRA nagnubo by 300 million. So we have to make adjustment. Nabatian na si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon sa mga coffee lovers nila pero health conscious, mag-switch na kita sa Life Extension ni Coffee Mix, ang pinakaunang
Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Inday Blasada, good morning. Si Crisilda Balindis Iman, ara siya. Si Postino Capilio Navarro Jr. Watching live sa Lahad, Dato, Sabah, Malaysia. Taga Malaysia da, good morning. Kamusta kamuda? Kay Miraglos Morales, good morning. Nagamonitor sa Barangay Maaw together with Edgar Morales. Nga daw gabalis ka dila ko aga pa. Kay Ana Disales, good morning. Tami ako na utod ko. Alfredo Disales, happy birthday, Ged. Kay Alfredo Disales, happy birthday sa imo. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning. Si Runa Rihida Traba, monitor lang kabili. Opod si Tatay Tidi. Mary Grace Crisostomo, Leopel Bibing Ramos Cagtisi Galon. Kay Rachel Aberia, good morning. Monitor sa Barangay Samura, Pontevedra. Si Elizabeth Gamala, Arisha. Elizabeth, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid, kakagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Megid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod yung matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata.
bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag Anwasang Don Salvador Benedicto. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Tatlo ka mga mag-ibata action Fred ang pinason sa aksidente nga nagluntad kahapon sa area sa Barangay Kumariski sa Banwasan Don Salvador Benedicto. Sunod kay Police Staff Sergeant Ryan Rigor sa action Fred ang traffic investigators ng DSB-PNP nga nagpadulhog na ining van nga ginamanayon ni Yuji Aguilar, 44 anyos, sang syudad sang Cadiz sa natabo man ng aksidente. Dugang pa ni Rigor nga base man sa paresayon sang driver nga si Aguilar doon na loose brake action Fred no nagpuswak siguro ng preno sini kag wala na makontrol sang driver ang manobela. Rason nga dikto na niya gain na hungod nga ginwarek sa may tuo aksyon na Fred kagamotong nagbunggo sa may pilas kag nagpundo man ang salakyan kag nabulasot ini sa isa dira ka drainage aksyon na Fred. Pinasondri ang asawa kag isa nila kaupod sa amo nga mismo nga van kay anom silang tang sakay tanan dala na diri ang driver action Fred. So diri kay Rigor naglagaw man sila sa may Don Salvador Benedicto kay taga syudad din sila sang Cadiz and then papauli na tani sa nagluntad ang aksidente. Ang tatlo ang karon ginabulong sa isa ka ospital diri sa syudad sang Bacolod action Fred. Sa tataran nga ka-aksyon sa mga mahilig dira maghiop sa mainit nga kape kon kaagahon basta kape. Isa lang ang atong ginarekomendaro sa inyo Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon. Sanok po ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 5:37 na. Kamusta sa kapihanda? Si Munsing Syukon, present permiay, no? Si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Matalagsa, kakantoda, si Bida Tumbos, si paring JC Sindico, Bibitan, Roger Aguirre. Amot si pare Cano Rivera kag si pare Lore Apurado kapamasyarda. Ang minstilan daya si Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Ruas, Nelson Distrito, Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si pare Ed Jamson kag Billy Caro, si Jimmy Candelario wala daga-absent ya sa kapihan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 5:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila.
Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo kasi nasala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Opdan gyapon kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin.
Aksyon, Fred, nahunong karon sa custodial facility sa police station number 1 ang ginaligar drug pusher matapos nadakpan sa bypass operation kagabi sa Purok, Malinong, Barangay 39 diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto ang kilala kay Wilfredo Atordido alias Dudong, 33 anyos, kag residente sa Purok, Kingfisher, Barangay 16 sa syudad sang Bacolod. Action, Alvin. Yes, sir. Abi ko anay, asod-asod nga pila kadlaw daw na dula na tong bypass, may ara naman? Ay, may ara naman. May, abi ko gani, action na Fred, mapahuway sila for the meantime. Pero after 2 weeks, may ara gid man nga bypass operation. Kahapon to gani, action Fred, duduang ko tong report ni Action Eden. Amo gani? 1.20 o kung 1 milyon kag 20,000 ka pesos nga recovery sa Shabu dito sa Bradco Port area. Balantayan na kay gasulod ng maskara. Correct. Action na Fred, amo ni mga balantayan kag ang preparasyon man of course sa mga kapulisan kay nagahilapit na ang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Now, kag base sa pagpahayag di Police Lieutenant Joben Mugato, ining si Atordido Action na Fred ginakabig Manila ni nga street level individual pero akto ni siya nga nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulis. No, na-recover sa iya action na Fred ining siyam ka transparent plastic sachet sa nga suspected Shabu. Ginabulubad ta mga 23 grams ang kabugaton nga may standard drug price nga 156,000 pesos. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D. With action, nanikiraw ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:52 na. Balantayan ang pagsulod sang maskara. Kinala medyo hulhugton gid sang aton mga otoridad ang pagbantay sa mga puerto kag iban pa nga mga lugar nga mahimo palutsa naman sang mga illegal nga droga. Kung makapasulod sila, sos, makita mo ni saot-saot na porting sinaot ate mo na ang matabo ti alam mo ibang saot ga pulang mata gali kay puerte na ang unod sang ulo. Shabu. Ay, puwerte. Halong! Ay, oo. Ay, labay man ang akon. Ma-import na kuno kita sang 150 tonelada nga kalamay kag aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos. Bye, bago lang siya kabalik ko. Sige, pabuwasan lang na ang iban nga pagpulo panamyaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio for me. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ining station bilang
amo ang nagbulig kag nag-imo gid siya kon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalapit sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Tupina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Dedeng. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of TYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, TYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:56, kay Cheryl Perez da. Barangay Granada, kunoga monitor sila. Si Roger Burgos, morning. Kay Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound, Kapian ni Lolita, Binyas ang Paglaong Binalbagan. Ba si Aida Alunan, Tamyaw taga Barangay Granada kuno. Si Ana Sinoro Araman, good morning da. Kayo si Mungkal Torilla, good morning. May lang nga pagtabid-tabid ang iban pabuasan ta naman parang bisan paano matulo sa lapid na kabutan ng tanan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!